Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapaka Bacolod. Number 1! Basta Radio Bongo. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagit ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita, kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Kanamit! Kananam! Dira ka lang sa punta, sup-sup. Agoy! Ginkagat mo pati kamot ko? Dala ka naman, ha? Pilagin ka bilog ang maubos mo, haw. Maubos? Basta mo lang sa kanamit nga agugo. Agugo? Samson, kabati ka? Agugo kuno? Ginago! Batan, Nano na tagoy? manaog ko. Kung magambal gani ako, sabton mo ako nga huo, ha? Ara si Chalby, nasa tiyanggi, haw? Oo. Ta sige, bantay ka, ha? Oh! Abaw, duhagad sila ni Huling ang nagapanarapos ang ila baligya nga tinapao. Nga siguro doon na nakabulan nga wala mabakal, ano pa nayabukan? Ano ko si Dalon? Batan!
Ang balay ha, bantayan mo gyud sa maayo. Kay ma-withdraw ako sang kwarta sa bangko. Oo, Chotagoy! Kaguho gali, hindi ka malipat mag-init sang tubig ha. Kay mabakal ako sang pabo. Maasal kita pabo. Oo! May nabilin pa da nga murkon sa ref. Ipakaon na lang sa dog. Oo! Pasalamatan mo gid matan ang makaako kay ang aton iasudan mga murkon, mga adobo nga manok, baboy. Samtang ang iban dira iya gabmantiner lang sang scramble eggs. Oo! Kita mo gilang ang ag-og nga mata no? Bisan di dapat sabto sang oo, ginasabat siya nga oo. Matan, silinga si Nelson nga magulat siya sa akon karon. Kay bayaran ko sa sang akon hulam nga 10,000. Oo! Ina ya. Kaya nagasulod ang hangin nga mabaho. Oh, si Barikuson. Nagagahapon ito, gali. Hindi mo pagbuyan, ha? Kiba si magkanto naman sa piyak balay. Kag mabukog naman nila karon sang bukaw-bukaw. Kaguling, malakat ko karon, ha? Mabakal ko sang hollow blocks. Mapahimo ako pader para hindi ko na makita ang ugsaran sa akon kasilingan nga kay ko kag ginalangaw. Puwerte ka tikalon. Samtang ang sudan, ahaw man lang nga bukaw-bukaw. Ay, Barikuson. Bisa nagasudan lang ako sa bukaw-bukaw, iya. Wala problema kay sa pagkamatuod. Disguise ko lang na yan, no? Isa pa, basi blakon ma-high blood ako. Ay, abaw, high blood. Ay, nabuklan mabaliban ka pa. And what is your labot? Mapaabit-abit ka naman? Ay, hindi ko si mo. Labi na ako bulan. Sa baho mo pa lang, daog mo pang sibuyas, Bombay. Pasalamat na lang ako, Barikoson, kay wala ko yung barikos. Man inang barikos, sintumai na sang kanser. Kung makalambot ng barikos mo sa imuliog, siguruhon mo, maded ka na na. Hoy, Brad! Hindi ko pagtuluya. Ikaw ang lapit na lang nga mapatay. Maninang bukol mo, sintumas na inasang kanser mo sa itlog. Mapatay ka na sina. Patay ka na. Barikoson mo da eh! Buklan mo na eh! Barikoson, barikoson, barikoson! Buklan, buklan, buklan! Baktanay ta, amigo Talyo. Ate, sige, amigo Morris. Ako una, ano ang sapat nga nagasuksok sang bra? May ara sinahaw?
may ara. Ano? Zebra. Ako maninig hapon kay wala ka makasabat mo. Ano ang sapat nga permilang tama? Sapat nga, permilang tama. Ay, ano haw? Budlay na haw? Tama raw. Isa pa, amigo Talyo. Ano ang isda nga hindi makahibalo maglangoy? Amigo Talyo? Wala. Wala na siya. Dayaw ko blas ni kay amigo Talyo mo. Anday kay hindi na siya makasabat. Mahalin na lang siya nga wala pa alam. Kahapos gid lang ang sabat. Patay nga isda. Oh hala, may duha ka tinuga nga nagadali-dali sa sulod sang katubuhan. Ati, lain gid. Kung sa sulod sila sang simbahan masulod, natural, marusari sila. Kay kumo nga sa katubuhan sila masulod, mapang-o sila tubo. Daw sa scoop ni Haw, aber, malingling ako. Na, diri ako. Piho nga may mapuslan ako diri. Na, diri kay da. Ti daw, amugi daw. May pamangkot ko si mo ha. Ano, ina? Virgin ka pa? Ano sa pananaw mo, haw? Pareho gali kita. Virgin man ko. Uy, naglinong Haw? Nagaano na da sila? Kahamot sa imo. Kahamot sang imo. Pisngi. Base kung may makakita sa aton, na ginasulod mo ang imo kamot sa akon. Palda. Kita lang ari diri sa sulod sa katubhan. Wala sa may makakita ah. Wala lang kamo makahibalo. Uy, ano ang buho nga ini? Ay, sa pagkagago gidhoo, wala siya makahibalo. Amo, ina, ang akon. Pusod. Uy, naglinong naman. Ano ba lang natabo? Ay,
Maya lang kay kasakit. Ati, virgin gid. Ay, nasakitan ka gali? Oo. Abi, kuhaanay ang imo nga singsing kay nasakitan ako. Singsing? Wala ako sang singsing. Rilo lang. Rilo? Ay, salamat. Temprano pa ako nakapauli. Bah, ano ni? Ginalahugan bala ako sang akon panulok? O kon matuod gidang ako nakita. Ang akon bulak nga rose, namulak sang rosal? Hindi. Ano ni? Ang akon sunflower, namulak sang rose? Hala, ano ang natabo? Milagro bala ini? Nagaplano kong gadaan nga ang mga bulak nga ini ihalad ko sa mahal nga birhen dito sa simbahan. Kag-ari ho, ginbuot niya nga mamulak sang sari-sari ang akon mga tanong. Ang bulak sang santan, nahimo nga bougainvillea. Ay, huling! Huling! Dali di bala, anay! Nga Ate Alvina? Uy, huling! Tanawa ho, tanawa! Milagro! Oh, hala! Ang mga bulak! Sari-sari ang gintubuan? Tanawa lang huling, tanawa! Ang bulak sang kamya, oho? Dito nang pamulak sa pungango sang orchids. Pero anay ka. Nga daw sa nagakalaya ang mga bulak, how? Uy! Ano ini? Band-aid man ni? Oh, hala! May band-aid matuod ang mga bulak, Chay! Kingkoy! Dali diyan ay! Wala pa yan ang putang sang banit sa mga bulak kay Elvina. Wala man ko nagputang sang tape. Pati kasi na Tia Alvina. Ginsugpo na ni Kingkoy ang mga bulak. Kag sa sobra niya nga dali-dali, nagbayluhan na isang bulak ang mga tanom. Ang rose, namulak sang sunflower. Tring-tring? Ikaw? Abi ko kung mag-ayo pang mga bulak, ano pa ginbutangan ko sang banit? Kanagkalautot ang mga bulak. Nga? Gindag yang anabi sa mga ito. Kay sino ido? Iyan ni Tita Goy. Hasta na lang sira ang akong pagsaysay. Pagkabuas, makitaay naman kita. Mabuhay kita tanan.
Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kung tigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy
healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga maka Paradyo Bombo. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala.
Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpunsang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Bahin sang nagligad, ginsugid ni Ruping kay Kap nga nadakpan na niya ang aswang apang nakabuhi ini. Kag babae kuno ini. Gani ginhambala niya si Kap nga tipunon ang tanan nga babae sa plaza kay itudlo niya kung sino sa ilang aswang. Gintuman man ini ni Kap. Nagkadto siya kay Nicolas kag ginhambalan ini nga tipunon kami nga mga babae. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Ang buot mo silingon Kap nga si Clara isa sa imo ginapasibangdan nga aswang? Hindi man sa mo si Nicolas. Luyag ko lang nga ipatudlo kay Ruping ang iya nakita, kung bala. May kanawong diri sa ato ng aswang nga ato. Hindi Kap Hindi na iya pagpasibangdi si Clara. Kay man wala siya nagahalin diri sa balay. Kag nahadlok na siya magpanaog kung gabi. Madali man lang ini, Nicolas. Pagkatapos nga makita sila ni Ruping, papulion man sila dayon. Hindi Hindi kuya magpasugot nga pati si Clara. Ilakip ninyo sa katuntuhan ni Ruping. Adik na siya. Nagapati man kamo sila sa iyahaw. Ako Kap, hindi kuya magpati. Iban lang ang dalon ninyo dito sa plaza, Kap. Pas lang yan si Clara. Kaya hindi kuya magpasugot. Ay, Kaprode, ari ka man. Oo, Severino. May ipangabay kung tani ako sa imo. Ano Kap? Ara bala si Mrs. mo? Si Luida. Ay nga aman kapaw? Severino amo ini, Kay Baluka, suno kay Ruping, nakita niya ang aswang. Isang sano? Kagabi. Nagakamang kuno ini siya. Kagkadasig sa iya magkamang. Kagang aswang nga to isa ka babae. Nagapangidaron pariyo sa imo asawa. Ano Kap? Oo. Amoy na nga ang siling ni Ruping. Kung makita niya kuno ang aswang, makilala niya. Amo ina nga ginhambalan namon nga kinanglan ang tanan nga babae nga may edad na dalon sa plaza para makita ni Ruping. Ay sus, hindi mahimo Kap. Yatis man nga. Masakito niyang asawa ko. May balatian si Luida. Kag saan siya makakamang sa madasig. Hindi mahimo ina Kap Madayon na niya ako rin nga mapatay ang asawa ko. Gindala ko siya dire para nga makahaklo sa sang priska nga hangin dire. Apa nga nga pasibangdan sa iya nga aswang? Hindi gani na siya makapanaog sa idalom kung hindi ko siya maupod dito. Amor na nga hindi ko magpasugot nga dalon sa isa plaza. Kapasensya gid ha? Apang hindi gid ako magpasugot. Nagapataka lang yung Ruping nga inaya. Hindi man sa nagapasibangod ako sa asawa mo, Ugaling nga mula na ang ginhambalan na mo ni Ruping, para makilala niya kunong aswang. Pero okay lang, sige lang, Severino. Nagapati ako sa imo kaya nakita ako man ang asawa mo. Maluya na siya kag masakiton. Oo, Kap. Hindi na siya makakadto sa plaza iya, Malain ang pamatyag niya kag malain ina para sa iya, Kap. Ate, sige Malakat na lang ako, Severino. Ate, sige Oo, Kap.
Ginago niya ba si Ruping mo? Pati asawa ko yan, ginakipan niya. Tunto. Makita ko rin ikaw, bakulon kung ikaw nga animal ka. Pila ka bilog nga babae nga may edad nang nadala sa plaza? Mga 11 sila kabilog. Kadamo na sina. Ate, okay ka pa? Sige. Makadto man ko to sa plaza. Oo. Ay, pero nagakumod sila. Ato gani Porting kumod nila kay kainit kuno dito sa plaza. Amo ginayakap. Pero piyoon mo lang ha, Ruping? Kap? Piyoon mo lang nga aswang matuod ang itudlo mo. Basi bala ka, kung saan sino lang ang itudlo mo? Basi bala kung may itudlo ka bala nga hindi man gali aswang para makuha mo lang ang premyo? Ambes nga 50,000 nga premyo ang batunon mo, bakol ang mabaton mo. Nga bakol ka pa? Basi kon ang matudlo mong aswang, hindi amo ha? Kag mabakulan ka sang ila mga bana. Ati amo ginayakap. Trial and error, Blau. Hey, ala sige na. Magkadto ka na sa plaza. Dali, upod ka sa akon. Kag tanawon mo sang maayo kung sinong babaye nga kanawong sang nakita mo nga nagakamang sa talon. Ati ka pa. Oo. May 11 ka mga babaeng gindala sa plaza. Kagit pakadto manikap si Ruping para ipatudlo sa iya kung sinong iya nakita. Sa pagpadayon ko pagit. Sino ka ganit, Chay? Si Roseng. Edad? Pakta. 40. Ano nga 40? Oho, pulos na puti ang buhok ko. Imo gani, puti man. Ikaw ya, Chay? Sino ngalan mo? Pingping. Edad? 50. May bana? Gapangita pa. Sinong ginboto mo sa nagliga di eleksyon? Nalipat ko. Next. Ikaw ya, Chay? Sino ngalan mo? Teresing May bana? Oo Dua ka bilog. Ang bana? Ang bata. Ay, anay ka. Nga pulosing ang punta sa inyong alanaw. Ano na yung imurofing? Nga mo sinang pamangkot mo? Abi, sige na, tuluka sila. Kakun wala, papuli Ate, ka pa. Abot ko na ang bot mo silingon ka pa. Kap, sekreton lang naton kung sino sa ila. Ano na, natulok mo na sila tanan? Kap. Papulion tanan ni sila? Kap. Sige mga Chay. Puli na lang kamo Tapos ng inspeksyon. Go, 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 go! Ato na sila, Kap. Ote, ano na, Ruping? May nakita ka ba lang nga babae nga kanawong sang nakita mo sang gabi nga to? Daw, wala, Kap. Wala ko sa nakita nga kanawong sang aswang. Nakita ko, makilala ko kid kung sinong aswang sa ilakap. Pero daw wala to sa ilakap. Daw wala to sa mga babae nga ginpakubay mo, Kap. Ruping, siguruhon mo gid ha? Pero anay ka, basi kung bangag ka sang gabi nga to? Hindi ka pa. Hindi ko yung bangag ya. Matag nakita ko. Matag nga nakita ko yung aswang. Kap, ianda mo lang nga daan ng premyo nga 50,000.
Ay. Diyos ko, Luna! Padamguha man ako, padamguha ako, anak! Ginpatay ka ba na sa aswang? Kaya wala ko gani kang makita! Ay, Luna, anak ko! Ay, ambot sa hindi ko makaantos kung makabati ko sang tingog ni Amparing Ka nagalibot-libot sa pagpangita sa iya anak. Ka nagahilibion. Pero ang bata gani ni Kap, wala makita. Ay, abo, Diyos ko. Sino ba lang nagapamatay man? Sino ginasiling nga aswang? Ano ang balita? Kilala bala ni Ruping kung sino ang aswang nga sudo sa iya. Nakita niya nga nagakamang. Wala. Naakigani ko ng mga babae nga ginpakadto nila dito sa plaza. Wala man sa amin nakilala dito. Amo na nga sta subong, sige ang rondan nila sang mga tanod diri sa aton. Kag may mga pulis pagani nga nagapangusisa, parte sa nagakatabo diri. Amo na nga ikaw ha, hindi kagid maglagaw. Kaya sibra ko masaipan ka sang Ruping nga aswang ka? Ate, oo Daw sa gago inang si Ruping Ari naman ko sa talon. Diri naman ko mabantay Kagbisan nagasyabo ko, mahapos nga makilala kong aswang ato. Kag nami gani kung nagasyabo ko mo, man nagatayog ang akong panulok. Anong oras na ni man? Bebe, tanawon ko sa akong relo be kung anong oras na. Aba, 2:00 ng isang kagahon. Wala sang may nakaibalong ari ko diri si babaw sang kahoy. Kagang nakaibalo lang, among bukaw nga ina nga nagasagad sang tulok sa ako, no? Ay, hindi ka magkaw-kaw, ha? Kay basi kung magtangla diri nga aswang kag makita niya ako diri sa babaw. Ala. Ano naman? May nakita ko nga nagadalagan sa bahay nga to. Ato. Amo naman na siya. Nakita kong isa kababae nga nagadalagan. Dito sila nagadalagan sa bahay nga to. Manaog ko di sa babaw kahoy Kaglagson siya. Arin ako si Dalom. Dito siya nagpadulong sa bahay nga to. Dito ko siya libutan Pero mahinay lang ko. Parang hindi siya makaibalo nga arin ako. Hinay lang, Rupeng, hinay lang. Kay basi kung makabati siya. May hinali lang nga nagdakom sa akong likod. Ala, kintabunan niyang ang akong babasang iyakamot. Kakson kong iyakamot. Ay, salamat, nakakas. Apang, gindakop naman niya ako. Kag ang iyakakamot. Nagatusok sa akong dugan. Hala, kalabas ang iyak ko. Hindi na ako makahurag sa iya. Kakusog sa iya. Akong dugan. Napilasa na niya. Bilang ko sa dagat na apoy,
makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpunsang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong katuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo?
Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Ngaa. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanina. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akiga kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako.
Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe! Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kag ini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad, matapos nga malubong ang akon amiga nga si Rosa, nagbalik ako sa syudad para magpadayon sa pag-eskwela. Isa ka bes, samtang nagapauli ako sa boarding house ko, may nagasunod sa akon nga kuring. Sa sobra ko nga kahadlok tungod malaw ay ini nga kuring, gintabog ko ini. Apang sige man gihapon ang sunod sa akon. Sa pagpadayon ko pagid. Salamat. Ari na ako. Nakaabot na ako sa kudal sa ngakon boarding house nga wala gid nakasunod sa ako ng kuring. Siradaan ko na ini. Tikman. Kundi wala na siya nagsunod sa akon. Hagdanan? Hindi! Naglumpat siya sa sabak ko! Hala? Geneva? Imo na ba na kuring? Aba, hindi Amo ni siyang kuring nga nagasunod sa akon samtang nagapauli ako diri. Kag hindi siya maghalin bisan anong himuon ko nga pagtabog. Astay! Kuring, panaog ha? Panaog sa sabak ko! Ang naluyagan ko yung nga kuring disente, tulokon. Apang hindi ko sa imo nga kuring nga perti kalaway. Panaog! Uy, wala. Wala siya gihapon maghalin sa imo sabak, Geneva, Ay, hala. Nagapa-adapt siya sa imo. Ay, hindi Hindi ko na yung mag-adapt sa iyan, no? Uy, hala. Makaluluoy man ang sapat nga ina, Gutom siya. Kagang iya nga tulan, kitao na sa iya panit, Ay, amo ni ho. Amo ini buhaton ko. Pakanon ko ini siya, kag pagkatapos, kinahanglan niya magbalik na siya sa iya ginhalinan. Ay, hala. Isa na kasi mana nga nakita naton ang kuring. Pero wala siya gihapon naghalin, no? Ara lang siya gihapon sa may puwerta. Kagbisan nga wala naton siya ginasapak. Sige lang gihapon ang pakabal niya dira sa may puwertahan. Kag ikaw lang ang iya ginasapak nga nagagawa siya sa puwertahan, Geneva. Nagbag-o ng dagway sang kuring. Nagtambok na ini. Kag nagbalik na ang iya hitsura nga daw kuring gid. Kag hindi lang ina, ha? Nagwapa pa ang iya guya. Pero, hindi siya makatiner diri.
Sa dason nga si Mana nga daan maabot ng aton landlady. Nagbakasyon ato sila mo. Kag may dala man siya nga kuring. Kani hindi pwede nga magduha ang kuring diri. Awayo niya pa ning kuring sang aton landlady. Palaaway ni nga daan nga kuring ho. Abi mo kahapon, nagdumugay sila sang kuring sang manggarano naton nga kasilingan. Kag nalutos niya ini. Kinahanglan, mapahalin naton siya diri. Apang sa ano nga paagi man? Kung tabugo naton siya, gabalik man siya gihapon. I-chloroform na lang naton siya Ano? Oo. Gamitan naton siya sang chloroform. Amuin ang pinakamaayo nga paagi. Kag hindi pa siya masakitan sang tuman. Pero, sinong nakahibalo sa aton mag-chloroform sang kuring? Ako isa ina sa akon abilidad. Nakapatay na ako sang pila ka kuring sa amon. Primero, ginpakaon ko lang ang kuring sang pamahaw. Kag dason, isulod siya sa plastic bag. Kag pagkatapos, isulod pagid ini sa kahon. Kag dason, makuha kita sang duha ka botelya sang chloroform. Buksan naton ini kag idasok sa iya kahon. Tungtungan naton sa matig-a nga butang ang kahon kag ibili naton hasta nga mag-aga. Kag pagkaaga, ang kuring patay na. Patay na siya nga daw nagakatulog lang nga wala siya makabatsyag sang sakit. Ay, do sa mahapos lang matuod ina O sige Tungod wala gid maghalin ang kuring, ginatipan na lang namon ini, tubtob nga nag-ayo ang lawas. Apang nabalaka kami tungod mapauli ng amon landlady kag may kuring man ato, gani ginplanuhan namon nga patyo na lang ang among kuring. Sa pagpadayon ko pagid. Ahay, makaluluoy man ang kuring nga ini. Wala gid siya makahibalo nga palatsyo na siya. Oh, ara na. Ginahanda na ni Feli ang mga butang sa pagpatay sa iya. Kag naluoy man ako sa kuring ay. Napalangga ko naman ini. Apang isa ako sa nagahandom sa pagpatay sa iya. O hindi. Kalain sang pamatsyag ko. Do sa murderer ako. Ato na. Nahanda ko na ang ato nga inugpatay sa iya. Ate, kuha siya. Do sa hindi ako makabatas nga patsyon siya feel. Hindi na siya mag-antos Dumatulog lang na siya Ikaw na lang to dala sa iya sa kusina Sa diin patsyon mo siya. Maligo lang anay ako. Tapos na Geneva. Natungtungan ko na sang tapalan ang kahon nga nasudla ni Rusty. Sa punta na lang siya buwas sa aga Kag pagkatapos, ilubong naton siya dito sa gwa. Dito pala sa punta sang garden. Ako lang ang makutkot sang lulubngan niya. Ati sige Ako na lang ang bahala nga magdala sa iya dito. Geneva, aga na. Tanaw nato ng kuring sa kusina. Patud nga patay na to siya mo. O ta sige, dali na. Ay, Nan, ara ang box nga kahoy Naginsudla naton sang kuring.
Kuhaan ng tapalan. Kay ako ang makuha sang plastik. Oo. Ara na, nakuha ko ng tapalan ha. Ate, sige kuhaon ko naman ang plastik. Nan! Nakabati ka, Geneva? Tingog ito sang kuring. Oo, pero dito naghalin sa pihak balay. Amo siguro. O hindi, buhi pa siya? Uy, hala, ano karon ng buhato naton, Feli? Ibili na lang naton siya diri hasta mag-aga pagid Kagbuas, patud patay na siya mo. Ay, naglumpat siya sa kahon. Wala. Nagdila pa siya sa nawong mo, Geneva, ho? Ay, hala. Nahidlaw siya sa imo? Anong buhato naton, Fel? Patsyo naton siya liwat, Ano? Ay, hindi na lang naton siya pagpatsyon sa ikaduha ka bises, Ay, hala. May buslot galing plastik, ho? Ano pa, wala siya mapatay? Hindi na lang naton inapagpatsyon liwat. At tipano na lang naton ini. Ay, ambot si mo, Pero bahala ka na lang sa aton landlady, Ay, salamat. Nagpasugot ang aton landlady nga may isa pagid ka kuring diri sa balay. Sugot siya nga diri maistar si Rusty. Pero paano kung mag-away sila permi ni Sarah? Sino na si Sarah? Amo nang kuring sa aton landlady. Ay, husto. Bantayan ko na lang sila nga hindi sila mag-away permi. Husto ka, Geneva. Wala na sang inaway nga natabo diri. Kay man, ang tanan nga kuring, ginubos na tanan away ni Rusty. Kag ang tanan nga kuring, nahadlok na sa iya tanan. Kag kilala gid siya nga kuring mo, Geneva. Ano abi kay permi siya nagaupod sa imo mo? Amo matuod. Kag abi mo bala, Fel, nalipay man ko. Kay wala siya mapatay sanggin chloroform naton siya. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide.